Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa ating tingog subong aga. Today is September 6, 2020. First nga Domingo sang bulan sang Setyembre. Ber month na kita. Subong adlaw, no? Do kadasig lang, ligad lang nag-December. Pag January, naglinupok ang mga issues, naglinupok ang mga balita, ang mga sunog sa Australia, hasta ning mga coronavirus ni no, pandemic. Kag ang bilog to nga tuig, daw ay kita may nahimo gid kundi magtubang, magpakig-away, maghalong against this pandemic. And it's September, kabay pa nga mangin maayo ng balita, no? Sini nga September, October, November, December, dugay Christmas na, kadasig sa mga inadlaw. But take kita dire sa Istorya Espesyal, sige kita gihapon upod sa inyo kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga, no? Introduce ko anay ang akong mga co-host every Sunday morning, kaya once a week lang maning ato niya programa. Ang akong mga permanent diri nga co-host subong aga from pwede ko ma-introduce coming from a TV network also, no? Is a TV newscast nga programa diri sa syudad sa Bacolod. He's also a media himself, no? And mga tuupod naton siya every Sunday morning ang ako niya magulang, no, si Mark Salanga. Good morning. Galing kay Manong itawag ko siya. So I don't know kung Mark o kung Manong gapon na. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa Istorya Espesyal. Ining inyo kubos nga alagad. Mark Salanga ipakilala na ko kaina. Good morning man, Counselor. Ang aton dire of course nga programa sari-sari ni siyang topic every Sunday morning, no? Yes. And medyo malayo-layo ni siya sa komentaryo or do news and public affairs gid. This is more on this is more on the entertainment ang programa, dala update of course ato mga pumuluyo, no? And I'm sure hindi ka naman niya bag-o sa radyo. Before ka nasulod sa TV as newscaster, nag-radyo ka man before. Antes ko na Israeliano, Counselor Sabton, pangayo ko sang katahuran sa station manager, nang nona di maala magbanwa. Monitor siya? News chief, Aksyon Rex Cantong, nga sa ila pagpahanugot, nga kita ang maka-co-host sa imo sa sininga programa. Actually, 2004, sang nag-volunteer reporter ako dire sa kay Aksyon, sa kay Papa, sa kay Aksyon Fred Salanga, Aksyon first portion na siguro. Tapos amo man to ang nag-lead sa aton nga maka-apply kita sa Kapamilya Network, which nakastay kita dito for 12 years. 12 years. 12 years. Okay, so galgati, you know, ang circumstance hindi naman na kontrolado, but we have to thank God for all the blessing again share niya, all the opportunities, no? And one way or another naga-contribute in sa aton nga growth and progress man. Bilang isa ka taho, no? Last week ang atong programa is replay. Gusto ko lang klaruhon gid kidamo nagapamangkot sa aton kung ako no same ang programa at duwa ka succeeding na nahidlaw sila sa imong mga posts, sa imong mga updates. Ano natabo, Counselor? Wagi mo sila hidlaw kid. Hidlaw. Everyday aral naman tada, no? Hindi nag-isolate man kita since after what happened sa natin ka staff, no?
si Jazz, no? Si Jazz wasn't just a staff, he was a good friend, he was a best friend. But hindi ko gusto i-discuss na because life na of course ang na-discuss natin diri, and I'd like to pay respect man sa family, but right after that happened, ginbit-bit yung mga staff ko, nag-isolate kami anay bilang pag-observe man sa protocol kaya nami ginaya nga ma-self-heal kita plus nga i-minimize ang exposure sa pamuluyo naton, especially nga amon nagkakatabo subong, no. But eventually nagwa ang resulta sang amon swab tanan kami. I forgot 2 days ago. Basta mga 9 days kami nag-isolate eh. And kaluya sa Ginoo, negative ang aton yung resulta. Tanan ko nga staff actually negative gid siya, no. And that's why nakabalik kita diri subong, and I hope that will also serve as a reminder gid sa aton yung mga pumuluyo nga especially subong kay damo hindi magpatis ang COVID mo, gambas lang nga negosyo lang na, pangwarta lang na, hindi na siya tuod, no. Well, you have to believe subong tingin ko maybe the reason yung agadasig siya damo because kadamo sa magapati. So galagaw gyapon, jagwa gyapon. Ako Isang time na gina-isolate ka, ano mo na ba tsagan nga may posibilidad ka nga mag-positive, may posibilidad man nga mag-negative? may mga symptoms eh. Yung di ba kita nakaso ko to mo? Ito nakaso ko. So why na ako nagulat nga sang resulta. Or right after paswabya. Basta ka lang sa gate eh. Gado-daho ka lang. Isolate ka dayon. Tapos nablang madula yung mga sense of taste and smell. Hindi ko sure kung part siya ng kaso or I don't know. Pero nadula agad man? Eventually nadula siya. Kung inang daw usual. Hindi may nadula agad man imo, hindi ka panabor, hindi ka that time. Di ba kung kasuhon ka, hindi ka niya kasimot. That's why nga grabe ang kulba mo. Why mo ko nakulbaan? Wag gid mo ko sa nakulbaan. Gid nakulbaan lang ko to sang amo tatabo sa akong staff. Kaya magita mo bala before your very eyes mo magyakapugday gid gali. Kung hindi kaya maghalong, hindi kaya magpati or inablang hindi ka mag-share, hindi ka manugi. Kaya iba ka balda sa stress, sama ko mo gina-think mo positive ko. Oo, pati ka correct. nasig. So mawik ka, and then eventually dira agad mapugday. So I'd like to encourage everybody that you really have to believe. Although ang ako nga faith is very strong gid. Kapati gid yung at the end of the day, negative gid tayo, no. Galing kay inablang you have your faith and you have your instinct also. Kintigaan mo sa Ginoo, mind para maminsar. Kung feeling mo may symptoms and signs ka, isolate ka. Heal ka nga daan. Gamiton mo ng ibang utok nga himuon mong tanan, mag-heal ka together with faith. I-partner mo siya for me ang hard work plus ang faith. And eventually, kaluyan, naman naging negative ang ating resulta. No, but anyway, amo lang gina, we encourage everybody nga kung ay mo lang importante gid, hindi kita na magawa sa inyo balay, kag observe gid precautionary measures, protocols naton, mask, alcohol, social distancing, bisan di kita magadto. Bisan para na lang sa inyo pamilya. Exactly. Okay? Karon nga ingagaon tayo mahatag kita sang gamay nga mga updates kung pila na bala ang kaso sa karon sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag sa Negros Occidental. Ato man kamustahon ang ginahimo nga pagbantay sa aton mga frontliners, especially sa mga kapulisan karon nga ang syudad sang Bacolod ang ginpaidalom sa 30 dias nga enhanced o kon general community quarantine. Karon nga adlaw ipatuman na ang home quarantine pass. Ano bala ang mga patakaran? Sang mga OFWs nga nagapauli diri sa syudad sang Bacolod. Ano balang binta sang bag-o nga patakaran sang National IATF isuranta na karon nga imbisi butang sa quarantine facility ila papulion para mag-home quarantine. Kamusta na bala ang ginahimo sang aton mga manunudlo bago nga sistema sa Department of Education. Ano bala ini ka epektibo? Mga ginikanan, ano bala ang mga pagtilaw nga inyo ginaagyan, mga kabudlayan nga inyo ginaagyan sa karon. Karon nga bulan ginahiwat ang Teachers Month. Makaupod man naton karon si Ma'am Gladys Sales, ang Bacolod OIC Schools Division Superintendent. Magatag man kita sa mga tips kung paano makapian-pian karon nga pandemic. Kag ano bala ang online selling, kag ano bala ini kabentaha. Kag counselor interesado kita sa isa ka ordinansa nga duso ni Okon na pasar ni Councilor Renisito Novero bud sa SP ining ordinansa nga nagahingyo sa mga pumuluyo nga kung tani mag-upod sa pangamuyo. Okay. Sa karon ang syudad sa Bacolod ang yara sa gihapon sa General Community Quarantine tubtob ini sa Setyembre 30. Ano bala ang mga patakaran kung ara kita sa GCQ
Ano ba lang Executive Order number 58 na ginpagawa sang alkalde sa Bacolod, Mayor Evelio Leonardia. Ato ni nakaroon isa-isahon asa sa aton nga mga okon masarangan. Karon nga adlaw mga epektibo na ang home quarantine pass. Kuno duman nga agin paisol to Councilor man. Halin sa September 3, Actually, nag-appeal to siya. Si Councilor. Si AB, Liga ng mga Barangay, no? Because ang ato niyang mga kapitanes diri sa Bacolod, may aras ang presidente. Okay. Amo na si ABC President Lady Gles Gonzales, no? Actually, damo to naka misinterpret, no? Abi na daw. Gani. Nga, abi na mo no implement na nga agakas-kakas. So, sa totoo, lagi hindi amo nakahapos kung ara sa gobyerno. Ginimo to siya bilang pabor man sa atong mga pumuluyo. Ang nag-appeal to kay Mayor actually si Kapitan Lady Gles Gonzales. Kagang iya mga upo niya kapitanes. Kung pwede, i-move tanay because siyempre na-prepare. Hindi lang ako mag-distribute. Na silang ko kahapos lagi sa tao kasi mag-comment nga kakas decision, wala to pa. Wise la kabalo nga. Siyempre libuton mong bilog ng mga panimalay and we are talking about 500,000 nga residente dito sa syudad sa Bacolod. Ipang-distribute na siya kada balay-balay ang ID. Hindi na mo nakahapos. So nangayo kay Mayor Bing time ang ato mga kapitanes nag-appeal sila kung pwede ma-extend anay ng HQP. That is why subong adlaw siya ng ineffective. Another is ang aton mga barangay officials, mga barangay kapitan, nagbulig sa distribution sang social amelioration program grant sang gobyerno. Nagbulig sila sa DSS. I-assist mo gid na. Kaya ireklamo ka man kung hindi mo kag sa mass testing. Correct. So Sige, imagine ang box ng obra nila. Nag-mass testing kita, nag-SAP distribution kita, plus ma-distribute kita pa sa balay-balay. Amo nang reason yung nga nag-extend siya. Galang kiti, digital ta subong ikahapos lang kanya maghaboy istorya, kahapos lang kanya mag-comment, but at the end of the day, ang tanan nga effort na kinihimo natin para gitigapon sa atong mga pumuluyo. Sang nagligad, nagpadulong diri si DNR o kon Department of Environment Natural Resources Office Secretary nga si Roy Simato. Iya gin stress o kon gin hambal, gin saysay, gin explicar ang papel nga ginauyatan sang mga barangay officials kontra sa COVID-19 kung ano ini kaimportante na nakakuha man sang opportunity ang aton nga mga barangay officials nga makapamangkot para magdugang ya ang ilang kaalam sini. Samtang pila sa mga barangay nga may mataas karon nga kaso sa COVID-19 amo ang Barangay Estefania, Barangay Takuling, Villamonte, Banago, Mansilingan, Tangob, Bata kag Barangay Granada. Tungod dagko gid man sila eh. Oh, correct. When it comes to population, amo ni mga pinakadagko. I think the top 10 ini sa mga biggest barangay diri sa Bacolod. So natural lang na ang medyo madako-dako lang gid man ang number sila. Kaya because population wise amo ni silang biggest but ang sa Estefania kadako sa ng recovery nila. Dako na sang number sa recovery nila sa Estefania and hopefully sa iban pa mga kabarangayan ang aton mga kapitan dira way man nagauntat no. Kag mga opisyales sa barangay sa pangita solusyon. Grabe lang ilang effort nga dapat i-comment ni sila. Imagine na tatlo na kabarangay kapitan naton ang nalatnan si Kapitan Rosini. Si Caprosini, tiga sige aton nga pagpangamuyo sa iyo aton naka-recovering Okay na. Batara siya pa sa ICU according sa kay former councilor Cesar Distrito. Ma'am Imelda sa Barangay 2, Pabanga. I think hospital siya po. Nakagawa na siya. Nakagawa na siya. Okay. Kag si Barangay Captain Ricky Mijares sa Barangay Apat sila. Banago. May isa pa? Si Cap Boy Pico. Oo, sa Nagpositive siya Mansilingan. last time. Oo. Nagpositive siya last time. But I think okay na siya subong. Okay. Kung mga karon nga adlaw Domingo, ipatuman ang pag-usara sang home quarantine pass, mahatag kita sang dasigid lang nga patakaran kung ano ang dapat sundon kung kita ang yara sa dalan, no? Pila lang sa ginhimo nga patakaran sang syudad sang Bacolod ang mga paghatag sang home quarantine pass nga mayara sang odd and even schemes. Ang home quarantine pass nga nag-end o kung nagatapos sa 13579 ang ginapahanugutan nga magwa kung Lunes, Merkules kag Biyernes, while ang nagauyat naman sa mga HQP nga naga-end sa 2468 kag 0 pwede naman makagwa Martes, Huwebes kag Sabado, pero ang HQP ang hindi pwede sa Domingong adlaw. Ano man lockdown gid man. Kung tulukon mo, since hindi siya, technically doon hindi siya lockdown ang term. Okay. Pero tulukon mo, since nanan niya quarantine pass, hindi makagwa, do lockdown ko eh.
Diba? No. Why mo, Ano siya? why movement mo. Ang actually, amo na sa bilang ginapatihan la, ang mga medical naton, gahambal sila nga, the virus will stop spreading if people will stop moving. Correct. For as long as ma-minimize ang mga gwa, ang exposure, mas waay pasahan ang virus naton. That's why amo ni mga purpose ang aton niya nga mga movement like this. Gusto ko lang mo noon si Sir Simato. Actually, siya na nakatag solusyon sa Cebu. That's Before why. ako sila nga number. That's why. Subong gamay-gamay, nagid lang katama sa ila dito nga cases. Siya na siya, tabok-tabok, subong ang Bacolod, Iloilo, and we're very thankful nga kadasig sang pagresponde sa atong presidente gipadalaan nga gid dayon sang expert nga nakahatag solusyon sa Cebu, and now ari siya nagahatag sang iyang attention sa syudad sa Bacolod. Napatawag siya sa synchronized meeting. Bilogid panay kapitan, tanan yung official sa syudad kay para isa na lang kapag igo sang solusyon. And hopefully makahatag solusyon gid sa aton. Amo na ginahola tagid subong. Okay, dapat man tandaan nga ginadumilian ang pagwa sa mga nagaedad 21 pa idalom o kon nagaedad 60 pasaka, mga nagabusong. May mga ginabatsyag nga masakit sa lawas tungod dako ini ang risgo nga malatnan sang COVID-19. Amo man ang mga hindi kwalipikado nga mag-uyat sang quarantine pass. May 4 na katao sa quarantine pass mo, ang main, ang kagang tatlo ya ka pwede. Pero kung wala, hindi kaya kwalipikado, definitely hindi ka gidya kagwa. Like if you're minor, for example, or senior. Pero may aras ang exemption. Kung ang ini ang panglawag ta, ang 5 is mga frontliners. So hindi gini sila iya, pwede kagwa. Yari naman ang mga pwede o kung ginapahanugutan nga makagwa. Mga government officials kag mga employees. Amo man ang tanan nga mga frontliners. Importante nga mag-present lang sa inyong ID sa mga checkpoint. Pwede man ang business owners, mga self-employed, magpakita man sang ID. Pero kung wala ang inyong ID, dapat tandaan nga pwede nyo ma-photocopy ang inyong business permit. Tandaan nga hindi pwede ang pass o saron sa iban nga mga LGU. Hindi gid kay may ara man sulaya nga ila. Clear ko lang, may comment diri what about ang mga waay pa sang HQP pass? Please follow up niyo sa inyong mga kabaranggayan. Because ang mga HQP subong ara sa mga barangays naton, mga officials naton. Samtang unhampered gihapon ang mga essential goods, prime commodities, construction materials. Pero dapat isa lang ka driver, tandaan isa lang ka driver, kag 4 lang ka helper ang ginapahanugutan. Requirement man ang negative results ng RT-PCR test. Namin yan siguro sa bread ko, ano man. Kung magabot ka sa bread ko port, mera iyang gina-check ang kablo kami mga apor kita mo. Mera kita sa mga authorized person outside residence sa mga nag-deliver din mga essential goods, no. And gina-require na sila kung mag-stay sila diri malawig, dapat negative ang ilang RT-PCR test. Okay, bukas man ang mga resto bars pero 50% lang ang capacity. Sirado sa gihapon ang 3 ka mga mayor nga merkado sa Bacolod, ining Burgos, ining Central Market, kag Libertad. Hindi gid pwede ang mass gatherings. Nadala ang mga sports events, wala basketball, butchilingon. Religious gatherings dapat pulo lang. Kag lifted na ang liquor ban. Butchilingon, pwede ka kabakal 12 p.m. to 6 pero dapat mainom ka sa inyo mga puluyan. Malayo. Kaya before total before total banned gid siya, no. Hindi ka consume, hindi ka man bakal. But subong pwede ka kabakal from 10 to 6. Amo na 10 to 6 p.m. 12 sa ugto sa alas 6 ang hapon. Okay. Pero Pwede. ma-consume mo siya not in Sa public sulod, places. not in public places. Sa Okay. sulod dapat sang inyo balay. Tigal kay tikitaya, way man taya, no. Yakult lang man taya. So Yakult ko na aga Yakult mangyapon kong gabi. Anyway, karon nga aga aton kamustahon kung ano na balang update sang sitwasyon sa Dalanon. Kay subong adlaw kaginasang kagaon alas 12 gan set up na ang mga check-up points sa syudad sa Bacolod amo man sa mga boundaries sang syudad sa Bacolod kwa sa Negros Occidental. Ginatingwaan pa naton dugay nga kuhaon ipasudlon si Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sang syudad sang Bacolod. buot silingon kung magwa ka subong sa kung magwa ka sa Bacolod, because ang check-up points, ang purpose is pasulod siya, di ba? Okay. So aton i-welcome Ari na siya. si Colonel Ariel Pico. Sir, good morning. Yes, Axon Mark, good morning. Councilor, good morning, Gid.
Baw mag-utog yun sa mga akon So, on behalf ng amon nga City Director Police Colonel Attorney Henry Biñas sa aton mga kaaksyon sa inyo mayong aga gitnanan sir. Yes, Colonel, ang live kita subong sa Facebook sang Aksyon Radio, kag live man kita subong sa radyo gid mismo no, sang FB page sang Aksyon Radio. Ipasa ko si Mark. Sir, good morning. Yes, Action Mark, good morning gid. Oo, good morning, sir. Lockdown kita. Ano, sir, full alert status kita subong? Kamusta subong sitwasyon sa unang adlaw sa pag-implement sang home quarantine pass? Councilor Action Mark, ang aton nga full alert status gin-declare na sang aton City Director starting ya kahapon. Both silingon, tanan naton nga mga kapulisan diriya sa Bacolod City Police Office obligado nga mag-report for duty. Pero ang exempted lang yan diri ang mga nakasiklib naton, pero for the meantime daw wala makikita sang mga kapulisan nga nakasiklib. Kag ang aton subong 35 ka inner kag outer border control points naton or checkpoints in place na para sa pagpatigayonon nga lockdown kay kada Domingo kung basihan naton ang Executive Order number 58 ni Mayor Bing, we will be on lockdown except sa mga pila ka mga exemptions sa mga empleyado sa inyo sa media, aton nga mga LGU nga mga elected and appointed nga mga officials. The rest is not allowed to go out. We will not honor any HPOP. Action Mark, Councilor. Oh, sir, when we say istrikto aton ilaragway, ano ka magsiling istrikto? If ever nga may madakpan, ano sini ang ila pag-atubangon? Yes, Action Mark, sa madakpan diri mag-depende sa ilang mga previous records. Kung recidivist ka na, kadua, katatlo ka na nadakpan, medyo maburubog at siguro Action Mark ang imo pag-atubangon sini nga kaso. Kay magapagid kami disobedience to person and authority, idugang pa namon dira ang Republic Act 11332 kag ang Republic Act 11369. So tatlo ini kalayi ang amon nga iga pasaka nga kaso. Kay ini gina-implementar naton actually hindi na ni bag-o sa aton eh. Bila na kita sinikabulan tuli sa aton nga mga media, tulit-tulit na ini ang ginahambal naton ng basic health protocols, ang pag-observe naton sang ECQ, maski ang lockdown. So, hoping tani, wala kita mapailan niya kaso ya. Action Mark, Councilor. Okay, sir, ining Joint Task Force COVID Shield, nag-order daw sa tanan ng mga kapulisan nga i-monitor ang social media para kung may mga violators, kapin pag inablang nag-post sa social media, pwede ina sila, Sir Lagson? Posible man na di sa aton? Yes, pwede Action Mark kay may-ari kita diri PNP Cybercrime Group na dira sa Police Regional Office 6. Okay. Ang ila sinaya nga obra maga-monitor lang sa aton nga mga social media network. Pwede gid sila ma-locate, pwede gid sila ma-identify maski magamit pa sila sa mga dami account. Hindi manigar damo sa gihapon ang naga-post naga-celebrate man sa gihapon sa mga okasyon, may mga pagtelefon-tipon sa gihapon, kag hindi saya throwback ng mga picture. Action Mark makita mo gid eh. Gani? Oo, kay indira may mga throwback actually naka-indicate man dira ya kung saan o pa na nga tuig. Pero put on the app mo gid eh nga gina-post nila, mayara sila drinking session, celebration sang party, kag mayara pagag kita gani kauturan dira ya sa mga religious sector nga mayara pagid aktibidades just like sang mga budol fight ya. Action Mark, Sir Councilor. Kani hindi na gani pwede tapos ma-post ka pa? Yes, no. Sir, may balikan ko anay sir. May question na gid ko. Bali ang inyong nga borderline, kung magwa ka sa Bacolod, hindi amo niya ka stricto. Ang mas stricto kung magpasulod na? Ang aton dira nga border control, abi mo do nagbaliskad subong councilor eh. Kay kung kita nga daga Bacolod ya magwa, perti ang alarma sang iban naton nga LGU.
pag taga Bacolod ka, kay itili manigar, damo gid man Correct. kitaya kaso diri sang COVID positive sa aton sa sulod sa Bacolod, labi na gid nag-mass testing kitaya eh. Ang magasulod diri sa Bacolod, actually linyan pagani kita diri basta justified, empleyado ka, may mga negosyo ka. Pero check upon gina naton niya, stricto gina naton niya pag check upon. Ugaling amo lang na base ang iba naton makibot yab lang ang taga Bacolod, magbisita dira or may katuan dira sa pamilya outside Bacolod, stricto. Ang iba niya unit man isa mabasol kag kompleto naton gina-quarantine ginila dira. Actually damo ako sa mga report dira, feeling ko ang amo niya jurisdiction Bacolod lang. Outside Bacolod wala na kami daya control ya Sir Campilor. Sir, may nag-message diri sa akong bago lang gid. Kung nag-obra ka sa Bacolod, kag dito ka isa sa Talisay o Consilay or sa Bago for example, pag abot mo sa border line, kapag ID lang sir ipakita, no? Yes, ID lang, valid ID, kung may ara kada certificate of employment, Yun. then may ora sa imo nga pag-duty, allowed, authorized kag justified ina sa iya nga mga dokumento nga pwede makita sa aton mga border control. Okay, very clear gid. Okay. Lastly, Colonel, actually, nabatian namon, always mo gid ini ginariman sa aton mga pumuluyo. Pero, last pagid abi councilor or padayon nga pag warning, padayon nga pagpahanumdum sa aton mga pumuluyo. Sang dapat nila himuon, subong. Yes, no, Sir Councilor, action mark, maski kapila naton suliton, ini gikuyag apon magkataka magkapoy sa Yes. sulit-sulit. Sini trabaho tayo ini bilang isa ka public information officer, no. Una bes, ang aton nga ginapatuman subong hindi mayabag-o sa aton ining basic health protocols, no, sa mga holders ang HQP. Gina-honor lang ini diriya sa sudad sa Bacolod. Sundon pa lang ang ad-even scheme. Na-practice na ini sa nagligad pa. Pag MWF ang imong gagawa, buti ngayon imong nga HQP nagatapos sa wala pares on 3-5-7 kag 9. Kung may pares, Martes, Huwebes, kag Sabado, Domingo lockdown. Amo lang inang aton pinaka-basic sa aton nga HQP. Pero Domingo, hindi na kamo magwa gamit ang HQP. Sa klaro, naka-lockdown kita subong. Start isang lockdown naton is Domingo to include 3 naton ka merkado. Sa mag-gamitin, diriya sa aton niya sa Sudad sa Bacolod, pag hindi ka mo na bilong sa mga frontliners, empleyado, may mga negosyo, hindi man ka mo magpamilit. Kay kami, ang ato niya LGU, may ara man kami patakaran diriya sa Sudad sa Bacolod nga i-quarantine man namon kamo for 14 days kag iswab test kamo nga kamuya ang magasto. Amo naman ang diriya sa amon sa Sudad sa Bacolod. Okay. With that, Colonel, madamo gid nga salamat sa pagkatag sang tiyempo sa buong adlaw kag pagkatag man sang warning sa pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Colonel. Yes, madam. Amang salamat, Action Mark, Sir Councilor. God bless us. Mabuhay po kayo. Halong sir ha. Yes, sir. Pisan, mapisan yet, mapisan yet. Aktibo. Thank you, sir. Alright, napatian si Colonel Ariel Pico. Karon naman, naghatag kita sang update sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Ang syudad sang Bacolod ang mayara karon sang 237 ka mga panibag 237? Dako ba? Kano? Kapanibago nga kaso sang COVID-19 samtang ang probinsya sang Negros Occidental ang mayara sang 48 ka kaso sang COVID-19. Sa Western Visayas mayara sang suma total nga 355 ka mga panibago nga kaso sandig sa case bulletin number 162 sang Department of Health Region 6 sang Setyembre 5 kagapon inigli nga result. Karon naman nga aga aton hibaluon ang mga pulisiya sang syudad sang Bacolod na ginhimo sang sangguniang panunsod para makabulig sa kampanya sang syudad agud tumahagan-hagan ng COVID-19. Upod naton sa karon sa linya sang telepono si Councilor Renesito Novero. Sir, good morning. Upod naton si Councilor Ising Salanga. Good morning, Action Mark. Yes, sir. Si Councilor Ising Salanga, my favorite bachelor counselor. Wow. Good morning, Attorney Inoy. Ayan. Amni ako niya
fan. Actually pati si Mama. Oh. Fan yan ni si Mama again, no. Pwerte niya. Especially nag-preach man ni si Attorney Inoy sa simbahan ni Mama dito sa may Barangay 2. Oo. Yes. Speaking sa Anything I can do sa inyo ng workforce dyan sa station, sa ating mga palangga ang tagpalamati. Gani. Mayong Speaking aga sa inyo tanan and Merry Christmas na. Gani. Lapit na lang gid. Councilor, speaking sina. Total Domingo man adlaw sang aton nga Ginoo. Interesado gid kita sining imo ginduso nga ordinansa. May angot sa paghingyo sang mga pumuluyo nga upod sa ila pamilya dululungan nga magpangamuyo. Tanan-tanan may ilang opinion sini. Pero sir nga imo gid ini nga ginpakigbato sa SP. Well, ginpakig, ginayok na sa aton sa kunian panglungsod. Okay. Hindi kay isa ka pamaagi nga magmando sa aton mga panimalay, Correct. kundi isa ka pamaagi nga mag-inspire sa aton tanan nga mapalapit pagid sa mahal nga Ginoo sa labi na gid sa circumstansya katulad sini Action Mark, no? Okay. Di ba, Councilor Salanga, upod man na si Councilor Salanga Yes. sa sinang pagputukay. Kaya nagkakilala kita nga ang aton kaugalingon nga pagimakas hindi adequate, hindi makasarang sa pagbato kag pagdaog sa COVID-19 sa siningisahi sang krisis kag bisan sa duga nga mga krisis mo. Gani. Hindi lang kay COVID-19 na ginatubang naton eh. Damo pa nga mga problema nga ginbunag man sang COVID-19 sa aton tanan-tanan. Gani. Imagine So that, oo. So ako yan nagakilala nga ang gahom sa gihapon ara sa kamot sang mahal nga makaako. Kag kinahanglan naton ang iya nga bulig, ang iya kaalam, ang iya pag-intervenir sa aton pangabuhi, sa aton paghimakas, sa aton pagpangabudlay, sa aton pag-away sa COVID-19. Kag hindi lang amo na, kundi nga ang iya man presensya nga naghahatag comfort sa mga nasuban, mga namatyan, kag dugang nga kusog, kag paglipay sa ila. It doesn't mean nga hindi ta kasarang sa ubrata, no? Kundi Kulig magdangop man kita. sa aton pag-resurrect sang mga nagkalamatang mga negosyo sang kadamaan. Initanan-tanan ang aton ekonomiya, for example, protection man sa aton tanan-tanan. Ako yan nagakilala nga ang pangamuyo, ako na iya lifestyle mo. Pag wala nga ko nakatapos pangamuyo eh. Ay, wow. Salamat sa Ginoo nga nagbugtaw kita, napantayan kita, sa atong pagtulog, bugtaw kita, buhi kita ning aga. Kag sige-sige na bilog nga adlaw, sa kung ano ginahimuta, kinanglan mo ang presensya sa Ginoo, mapagpasalamat mo na yang ako nga lifestyle. So ako nga sa experience ko, dako nga kaayuhan ang nadulot sa akon sang pangamuyo. Correct. So, ina nga kaayuhan, loyal ko man i-share sa mga sa aton tanan. Kung ikaw nangin experiencer, nangin recipient sang kaayo sang resulta sa pangamuyo, luyag mo man nga ang tanan maka-experience man sila nga kaayo, di ba? Di kundi gina-encourage na ang tanan nga magpangamuyo. Galing damo mga opinion ng iban tuman ka legal. Ang iman naman mga philosophical. This is a free world, free country. Everybody is entitled to his own opinion. Pero even our constitution, while the constitution Correct. provides for the separation of church and state, our constitution does not provide for the separation of God and state. Hindi pala, Councilor Salanga? Agree. Kapangayo gan ibulig ang state eh. Oo, in fact, aton preamble sa Constitution mismo nagahambal kag nagasugod kita sa pagsiling we, the sovereign Filipino people, invoking the aid of the Almighty God. Kumbaga na sa una, ang ginagamit naton sa aton mga nagliligad ng Constitution, the aid of the divine providence. Subong niya, very, very specific na, the aid of the Almighty God. Attorney? To ordain and promulgate this Constitution. So, kita mismo ang mga pamuluyo as a sovereign people in that very sovereign document which is our Constitution, nagkilala
kinahanglan naton ang bulig sa aton mahal nga Dios. Mhm. Sa tanan tagid nga pag ginawi bilang isa ka pungsod. Wow. Attorney, ang pinaka-common kong nabasa nga comment no pagwa sa sining resolution, although ako ya personally nagupod gid ko affirmative gid yan, no, because tsak totoo hambal mo personally ti kami sa amon niya family recipient gid yan, no, pwede gid kami makamanifest sang kaayo gid sa Ginoo, but ang pinaka-common dito nga comment nga nabasa ko is ang pagpangamuyo kuno is a responsibility of every, you know, individual or family. No need tani kuno nga ginahimuan gid sa resolution. Anong aton diri nga reaction, attorney? Sakto gid man na responsibilidad sang kada pamilya. No need magid na tani nga himuan resolution kung ginahimo tang aton kaugalingon nga responsibilidad. For pamangkot, let's be honest to everyone before God and before men. Ginahimo ni ayhan sang tanan o kung wala. Gani. Nami nga reminder. Kung may iban nga nagahimo, may iban nga wala. So, will it be wrong to remind them to do something good? Correct. Will it be bad to remind a person to do something good? Diba? If they believe that praying is good, then nga hindi ka mag-upod sa paghimo sang isa ka maayo nga bagay. Kag kung maayo ang ginadulot sang pangamuyo sa imo, nga hindi mo pagtagaan kay gayunan ang isa ka tao nga makabaton man sang kaayo nga ginadulot sang pangamuyo. Di ba? Actually, attorney, isa sa reason kung ano gupod kita, no, nag-vote kita affirmative, because siling ko this is something nga why gid dapat yun man gina-question. In fact, inablang gin elect kita dire to influence sa aton pamuluyo, and what is wrong kung isa sa mangin papel naton is to influence them nga magpalapit pag more, no, closer sa aton nga Ginoo. That's why siling ko kanami gid, no, ako ya personally admire gid ako ya kag saludar kita ya sa ining resolution niya maging pasar, attorney Inay. In fact, action mark Councilor Ising, if obserbahan naton tanan, even officially magsugod kita sa aton programa kung di ka pangamuyo kita. Di ba? Kada may program kita, ngamuyo kita sa sanggunian pang lungsod, ginasugura nga ni nato na sa pagbasa sang Biblia, diyan pangamuyo. Kahapon naman nagmeeting ang Emergency Operations Center, nagsugod man kita sa pagpangamuyo sa presensya ni General Feliciano. Kag kita man to gin-request nila nga magpangamuyo. Kag sang nagatag opening remarks si General Feliciano, gin-acknowledge sang gid nga nagpasalamat sa nga nangamuyo kita. No? Kag bisan ang aton mismo presidente gani nag-acknowledge ang atong kakinahanglanon nga magpangamuyo sa mahal nga Dios. Gani. Oh, Thank you. Damo ka nang nga issue sa presidente, no, nanungod sang iya nga belief in God. Pero sa mismo nag-ayo gid nga mga muyo. Kag nagdumduman ko bala sa Italy. Kundi earlier parts ang atake ni COVID-19. Terrible ang nagkakalamatay sa Italy. Remember? So almost every day by the hundreds sila mo ang nagkakalamatay. Ano ang ginimo sang ilagid nga leader sa Italy? Nag-surrender gid siya. Oh, yes, correct. Nag-ampo sa mahal nga langit, sa mahal nga Dios, siling siya gid nagamuyo niya, Ginoo. Surrender na ko ya, wala na ko si may mahimo di. Surrender na gid ko, ikaw na rin ang mag-intervener di palihog. Ikaw na sini ang mga mot. Ako na then from then on, nabasahan ko sa mga subsequent ka mga news items, naganubo ang cases ng COVID-19 sa Italy until subong tanawa bala. Gani. So if prayer is one way of humbling ourselves. Correct. Oo. Okay. Kung magpatikal kita pirmi, sili mo kasarang ka. Ikaw masarangan mo ni how? Gani. Amo na ang Ginoo kung ang mabilia na gambal gid mo. God resists the proud but He gives grace to the Correct. Wow. Correct. With that, Counselor, kabalo ko mi ara kapasang panimbahon karon nga aga. Salamat gid kadamo-damo gid sang nasanagan, kadamo-damo gid sang na bless, especially Sunday subong. Message. Attorney, kadamo. mga na lang kami sang parting message nimo.
Well, thank you very much. So, kabata, in fact, ada interview sa akong ginasugpunan ko may God continue to protect us from COVID-19. Subong ginpangamuyuan ko ang mga nakikilalaan kong nagsakripisyo, na biktima. In fact, ang apo ni Vice Mayor Elcid. So, I included her sa akong pangamuyo. Ang si Kapitan Gingging, Babuanga, ng Barangay 2, Kapitan Rosini, include ko man sila sa akong pangamuyo. Ang mga si Nonoy Lopez, amigo ko man, nga nadapan man sang COVID, pero nag-ayo-ayo na sa akin. Pila pa nga mga gin-include ko sa mga pangamuyo. So, I hope nga, whatever be our religion, because prayer is not a matter of religion, it is a matter of personal relationship with God. Okay. So, whatever be our religious affiliation, sabay nga mangin mapinangamuyon kita sa gihapon kay sa tanan nga tinion, sa anuman nga krisis, COVID man or whatever, kinanglanon ginaton gihapon ang presensya kagang bulig sa aton mahal nga Dios. So, may Amen. God continue to bless you, mga mag-ululutod nga mga gwapo. Kag mga maalam, kag papisan. Regard sa inyo, Thank you very mga much. ginikanan, kag kabay nga padayon nga proteksyonan kita sa mahal nga Ginoo batok sa COVID-19. With that, madamo gid nga salamat, Councilor Renisito Novero. Happy Sunday, Attorney Noy! Yes, happy Sunday. Blessed day. Okay. Nabatian si Councilor Attorney Inoy Novero. Councilor, subong bala, grabe nga kabrigaduhon. Nagpatok yun ang online selling. Kay ang online selling, madamo sang advantage. Pila lang dira, gamay ang kapital sa pag-set up sang negosyo. Hindi muna kinanglan sang tinawo. Makasave ka sa kuryente, sa renta, kag sa kung ano pa, nga imo ginagastuhan sa usual nga kung magpatukod ka sang negosyo. Ang inyo negosyo, pwede gid ma-operate bisan diin. Bisan diin kaya mo, kahit cellphone ka man lang. Kaya ang kapital mo cellphone nakagload. Mayara sang oportunidad nga makapili sa imo baligya. Kung for example, hindi na ni patok karon nga baligya, saylo ka naman sa piyak. Duka damo sa imo pilian kag ang inyong mga customer ara man online. So hapos na hindi ka na kinahanglan maglibod kay ara malanda sila. Ang imo oras, imo pa. Wala ka kinahanglan sang dako nga tiyempo kag may tiyempo pa sa inyong pamilya. With that, upod naton karon nga aga si Ma'am Cel Pedrosa, isa ka kilalang online seller. Ining si Ma'am. Bisan ano lang ni ang iya ginabligya, tingalagi ko bala nga nagapatok. Ma'am, good morning. Welcome. Good morning. Good morning, Good Ma'am morning, Sir Zel. Mark. Upod Good morning, Councilor. Okay, ma'am, hindi na ko kuwan pa sang maligoy-ligoy pa. Ma'am, paano ka nagsugod sa online selling para iniya sa mga pumuloy naton nga gusto man kuha sang makadugang sang ilang income? Bali, good morning gali sa tanan nga nagapamati sa Action Radio, especially sa atong programa Istorya Espesyal. Bali, nag-start ko gid ni nga magbaligya online selling kay sang time abi nga nagtutok gid ko sang na-aksidente ang husband ko. Bali seaman sir ang akon nga husband. So, tapos syempre hindi man nalikom sa aton nga every time nga hindi on board ang seaman, budlay gid sa family, especially subong pandemic. So gapangita bala kami sang way nga may ara kami other source of income habang hindi pa on board si husband. So amo na nga nakita ko nga daw kapatok sang online selling. Sang una, buyer lang ko. Buyer lang man ko sa mga online seller. Tapos na paminsaran ko nga kaya ko man ini habang asikaso ko sang family ko kay actually sa balay lang man siya. Kayang-kaya gid himuon as long as may internet ka or bisan wala ka pa gani landline or nami na klase sang internet, basta may load ka lang bisan data, pwede ka gid maka online selling. Okay. Ma'am, ano ma'am ang imo ginsuguran kag dako kapital kinanglan? Hindi man gid actually nag-start lang po sa mga bisan 5,000, pwede ka na makaumpisa sa online selling. For example, sang time nga nag-start ko, siguro mga 20 gid yung start namon kay para nga at least hindi ka bala mabudlayan sang balik-balik sa supplier kung if ano na siya nga produkto? Nag-start gid po sa mga accessories, sir, accessories. Okay. Kaya doon nga balaan ko ang sikat mo gid is ang kimchi.
Oo, nag-start kami sa kimchi man, no? Sa sininga pandemic, sang pag-aksidente, kaya ikaduha na ning aksidente sang bana ka una, nasunog siya sa barko. Tapos nag-backfire ang boiler. Siya Tapos mismo? Siya gid mismo, sir. Oy. That was 5 years ago. So, ang ini naman sang last December lang na operahan naman siya, may titanium naman ang kamot niya. So, do ka damo sang nag-abot nga trials, pero ina nga trials, gin-consider na mo na as blessing. Do mo wala now sa ang mga trials nga gakatabo sa kabuhi ta kaisa, ginahidian ta na, pero wala lang ta kabalo nga may maayo gali nga plano ang Ginoo sa aton kun nga nagakatabo na amugid na ang kanang Ma'am, dira. Pila lang ka, sang nasugod ka mo sang kimchi, pila lang ka, ano nag-itawag ninyo? Ang ginabutangan ninyo? Kakilo nga petsa. Oo, ang inyo ginaluto. Sa pagsugod gid sa manamdaman mo. Oo, so nag-start kami sa kimchi, sir. Nag-start kami mga 20 kilos lang ang amon nga ginaobra. And that was sang sano? Mga December, mga nag-start din kami December and then mga January, dira. Karon ma'am, ano nakadamo sang inyong mapaubos na pauligya? Sa Subong, ang amon 600 tubs, hindi na maabutan sang pila ka simana. Siguro 600 tubs naman mga 2 weeks na lang na. Amo lang na. And gusto ko lang i-insert, no? Si Ma'am Zel, kilala ko ni siya ka, kami kitay online. Grabe ni siya ka mabinuligon. Nabinuligon? Gagapangita, gini siya sa mga Mabinuligon. beneficiary, and then may mga friends siya nga ginatap, nga gina-appeal, and then doon nag-raise ni sila funds para makabuli. Angels na tawag ya? Angels. Correct. That's why siling ko, ang introduction mo kagina sa iya, siling mo nga apatok ng business. Ako nagapati ko nga si Ma'am Zel, aside nga grabe siya kapisan, grabe siya katutom. Kaya ang online selling papisan-pisan lang man nimo. Ano lang wala uya-uya bla. Siya ang nakita ko nga formula yasin siya do siya kapisan. Ka quality ang iyang mga produkto, grabe siya magbulig. Grabe siya magbulig. Inablang ang Ginoo ya. Mas ko pala kada mag-program ko hambal ko nga kung wala mag-appreciate sang effort mo, pero kabalo ka nga sincere ang ginahimo mo sa heart mo, may isa kada ko ang Ginoo nga nagahatag sa aton sang premyo. Ang mga butang, our labor is not in vain. Because kung gapangabudlay ka, kag feeling mo ay mag-appreciate si mga tao, the moment, you don't have to expect parang dako gid ang return from people. Pero once nga Ginoo mag-reward sa aton, pilo-pilo gid siya. Grabe gid siya, no? And ang effort ni Ma'am Sel, wala labot niya, grabe siya kapisan sa iya negosyo, grabe siya magbulig So that's why ang ginabalik sa iya nga grasya ag blessing, grabe man, no? And kanami ka very optimistic, ka very positive gid Ma'am Sel. Correct. Ma'am, lastly ma'am, kung ako gusto ko mag-reseller, para sa aton nga mga ginikanan, especially sa mga kababayan, kay sila ning mahilig sa online mo. Ma'am, paano ko ka sulod sinang may kinanglan mag-reseller ko, may capital gid ko, makuha gid ko, ano man? Anong bintaha? Ako pamati sa mga thank you good counselor sa Langga. Si counselor kilala ya gid. Isa man na siya always sa ginapalapitan ko kung may ginahanglan ko nga ni thank you good counselor sa support. Oo. Inang bali ako sa mga nagapamati sa akon, may kung if ever nga reseller ta ka, may ara nga mga reseller ko nga gapangapital gid. Inang gakapital gid sila, gakuha sila items sa akon, pero may maara man ko nga mga reseller nga kilala gid ko nila kabalogid sila nga like for example if naka-approach ka sa akon tapos syempre before ka i-reseller istoryahon ta ka anay may ara ako mga reseller nga bisan wala kapital ginakuha lang nila di sa balay tapos gayo lang ko nga sige after mo meet up basta ibalik mo lang sa akon ng ang kapital tapos idulong mo lang di sa balay kung okay na may ara man nga sometimes nga nabalang yakapaso man magdulong pero ang goal ko nang makabulig aside sa maka-income makabulig ito bisan ako actually counselor Sir Mark gaka-amaze man ko sa grasya sang Ginoo nga kita ganyan ba na ko mahambal na lang may ginansya ka da may for example may story ako sa inyo like sa kimchi no syempre kilala gid kami sa kimchi ang amon nga ginabaligya if ever nga may makita ako nga mga mahambal nga, hi Ma'am Sel, masugat ako gulpi, bisan ang kimchi, intended to tani nga i-meet up namon, pero makita ko siya, Ma'am Sel, may kimchi ka, bisan hindi para sa iya, ipa-free taste ko, and then mabalik kami sa balay, makuha kami kimchi para i-deliver naman to sa amon talagaan. Doon mo bala now. So kung gusto mag-reseller sa akon, pwede ka approach ka message sa akon sa
sa Facebook ko, Ma'am Sel Pedroza. And then, istoryahan ta lang. If ever nga hard up ka, gid, pag wala ka kapital, basta istoryahan na lang ta sang insakto, pwede gid namon ka mo mabuligan. And then, amo na, sir, nang kung mas mayo gid nga, if ever may kapitalan na lang. Kumbaga, seryosohon na lang inegosyo gid, kaya dako gid ang ma-help sa family ta as source of income, especially sa bunga pandemic. Correct. Ginabal nila balabisan wala na kapital pero sa kapisan may kwarta, may income. Basta pisan Yes, lang. sakto. Wala ka may makuha kung magtulog ka lang sige ka lang dakalan to YouTube. Pero kung ga online ka, pwede ka post, pwede ka. Kinansya ka pulo-pulo kinsi at the end of the day may ara ka na inugbakal bugas. With that, Ma'am Sel, madamo gid nga salamat sa imo pag-share sang imo kabuhi sining aga kag sa pag-encourage man sa aton nga mga ginikanan nga may alternatibo gali nga pala nga buhian kun ikaw guluyagid. Kag Ma'am Sel, abi mo, base way ka lang yung kabalo bla, kabay pa ining mo, ginahimo bla nga pagbulig, sige-sigihon mo, because you're actually an angel in disguise. Yes. Sining mga nag-benefit sang imo nga bulig. Yes. Sometimes, I must admit, no, may mga times nga hamba, paminsar ko blang siling ko, di niya man niya ginakuha yung pursaya nga. Siyempre, kabalo ko, ikaw may personal ka man yung struggle, kag nga problema, but may time ka pag dyan para magbulig sa iba niya. And I hope, sige-sige na siya because you are an angel in disguise, no? Grasya kasi ginuos ng mga ginapangbuligan mga pasyente. Madamang salamat, Ma'am Sel. Good morning. God bless sa imo. God bless. Thank you. Okay. Subong naman nga aga ang last taguro nga topiko idasigon ta lang ini. Aton kamustahon ang sistema sang pagtudlo sa mga manunudlo sa mga kabataan ini modular o kun kag virtual. Kung nadumduman naton nakakita ko bla post sining 72 years old nga lolo nga ginimuan niya sang study a sort of tulunan sang iya nga kuan nga apo ibutang sa babaw sang kahoy sige maras ini natabo ginbutangan niya sang basta dugin set upan niya sa didto siya makatuon kay ang wifi hindi makalambot kun ara sa dalom so nataasan nga area gibutangan niya to. Amo na blang kisa ang kabudlay sang nga reklamo lang kita budlay ang sistema, budlay ang tanan. Pero titulo ka balaho, kinimuan ni iyang apo sang grade 12 bala mo sang buluta tulunan sa babaw sang kahoy para lang makasigi-sigi tuon ang iyas ning apo. With that, tupod naton sa karon ang OIC Schools Division Superintendent sang syudad sang Bacolod, Ma'am Gladys Amilaine Sales. Ma'am, good morning. Maayong aga, Action Mark and Action Israel. Good morning, Ma'am. Good morning. Good morning. Ma'am, luyag tagid bala mapamangkot sa inyo. Ining kamusta na subong man? Ano ang mga kabudlayan nga ginaagyan sang mga manunudlo sa karon? Kaya ang mga ginikanan permiya ga post mo nga gambal sila nga haops do kami yang nagatuunaw kaya ang mga kabataan balo ka naman sang ML balo ka naman sang YouTube yawan gid kun ginikanan ka nga nakaobra hindi mo na sila matutukan 24 oras pero kun ara ka man sa inyo nga balay do ikaw ya ang nagatuon ma'am sa part sang teachers sa part sang bilang official abi ano ang kabudlayan nga ginareklamo permis ang aton mga manunudlo sa bagong sistema? Actually, atong teachers sila, tungkol kay teachers sila, no, naintindihan na nila ilang mandato nga magtudlo din. So, may mga ara sila na issues na generate, pero ako ba sa Bacolod proud ako sa aton ng mga 3,700 plus na mga teachers, no? Wow. Nagatinguha gina sila kan. Preparado na gina sila sa buong magtudlo, no? Tungkol naka-dry run na sila, naka-pilot test na kami, no? Actually, nagkandak na sila sa action research para makita nila ang mga challenges sa amid sa pandemic kanina na subong na nagahulat kami mag-open ang klase sa October 5 pero kalabanan ni subong sa amo naga-work from home no kay isipan gid kinanglan nga mag-report ka sa office tapos ang amon nga mga obra like sila na ginapadala na ang printer sa ila balay no kay samtang naga-work from home dito man sila ga-print sa ila mga module sa ila balay. Tapos sa aton school, may mga skeletal workforce lang kita yan, ng mga healthy people na sila na ito report basta ginapadayo natin ang mga pulubraho, no? Ang pinaka number one, dito ang amo niya printing sa mga amo na budlay. modules. Amo na budlay, ma'am? Sa printing?
Kaya sa subong mo, grabe yung printing anay. Ga-print sa module sila, oo. Ang challenge sila sa module, subong kay ang mga papel ni bala, ang bond paper nga ginatawag, oo. Ilang kadamo-damo gina sang need naton sang bond paper. So subong amo lang ginaton namon nga sige ko i-assess tagid kay kun ang bata sa Bacolod ba na ang bata sa kalabanan may gadget gid mo, no? Kay makita naton sa data makita naton sa data 60% actually sa data may mga gadget ang bata. So amo nang ginalantaw namon nga maamat-amat kita later on shift from printed modules into digital module. Correct. So, para maging safe pagid ang kabataan niya, ihaboy mo lang yung digital module sa messenger or sa email mo, wala na wala na ba na face-to-face? Nan. Correct. Kag mabasa lang na yun, ma-open na sa bata sa iya cellphone. Ma'am? Imagine, naga-ML ganing bata Correct. sa iya cellphone. Gani. Ma'am, out of topic ni akon ipamangkot anay ma'am ha, pero kinanglan gid ni naton sa buong istoryahan. Ining academic freeze nga ginaduso sang isa ka progresibo nga mga kabataan nga grupo nga kung tani ko no, untaton anay ining 2020-2021 nga pagtono kon ining academic freeze. Ano ang imo nga mahambal siya parte diri ma'am? Oo. Di syempre mga kabataan sila, no? Naintindihan tagid ng ilay nga panimuot. Pero kita sa mga hamtong, based sa aton experience sa history naton, hindi kita dapat nag-untat sa pagtuon. No, kay ang learning bala action Mark, kinanglan na iya magsigi-sigi, especially gani kung may krisis, dira pa ginada nga magsulod ang pagtuon. Nan. So siguro ini mga bata, ang ilay orientation kag perspective sa ila lang mo no kay inang mga more on personal nga ano. Pero kung natawon natin, ang learning dapat hindi mag-untat kay mas perde ang bata kung mag-untat siya sa pagtuon. So kami sa DepEd, ang tindog namon niya, sige, ang crisis is an opportunity for learning. So mangita lang kita sa mga creative ways na mga pamaagi, nga mangin safe lang ang pag-learn. Hindi talaga ginadali, no? We just have to start it. And sometimes na sugdan, amat-amat lang. Ang importante everyday, bisan ano lang nakasimple, may ginatunan ang bata. Correct. Ma'am, gusto ko lang i-connect sa question ni Manong, no? Nang, susan o gid ma'am ma-start na klase sa DepEd? Kadamo ka confuse eh. Oo. So, kung di ba, dapat August 24. Sige, idog na to siya sa October 5. Oo. So, amo na, ga-prepare kami for October 5. Okay. Ma'am, padayon pagyapon ang enrollment. Di ba kay do asta na magsugod gid ma'am no? Oo. Sige na siya action Mark, ay nagauntat ang amon enrollment samtang hindi na magsugod ang aton nga klase. Mga pila na ka percent subong ang nakapa-enroll? Oo. So last time sa September anong latest ko din nga data, so September 3 bala na ara sa 103,000. Oo. Nakapila na ta 96% na kita. 96% na. Ma'am Glads. Oo. Mamangkot ko, nagdubugid man ang numbers ang nag-enroll nga kabataan because threats ang pandemic or although na-hit nyo yapon target nyo nga ang last year ang magyapon subong? Actually, as ang nag-last year, amo ni ho, pinapanika days before enrollment, hindi amo na kataas ang enrollment ha. Kay ang aton bala nga mga stakeholder diri no, kasi mina ka enroll sa niya kung ulihin na. Inang kundi na mag-open dira pa na kami gani expect kami nga base magdinubok na sila gani mag October 5 kay iban ina do ina lang may kultura nga watch and see lang atay na. Oo. Tapos nagasinaylo pa abi ang mga private school naton sa aton nga yes, correct. Oo. Yung aton nga senior high gani, ara na kita sa 123%. Na so that's good news. Good news gyapon, nakakarami gid pamatian niya eager gid gyapon ato mga kabataan nga mag-enroll mag-eskwela, no? Kay gusto nila ya mag-graduate ang senior high naton. Correct. Sakto na, correct na. Ay, grabe nga pagtalaw sa inyo subong Ma'am Glads, pero with your leadership ako igapati gid ko yan no nga mangindako kamo yang partners ang aton yang mga ginikanan. Kung pinsaron tagid ang difference na subong way nagapaskulahan ng mga bata eh. Pero during that time mas dako niya ang oras sa gina-spend sa kabataan naton sa eskwelahan compared sila pa ni Malay. Kaya sa balay matulog sila mo puli magtulog pagka eskwela naman. But I hope ini nga pagtalaw subong
subong inyo ginatubang amos lingwan ni dapat mga teachers bla frontliner man mo. Kay grabe man sakripisyo ang ginahimo nyo. Dapat ginadugangan benepisyo. Wala. Imagine na bala, Ma'am Gladys, nagligad, doon nag-express to si Ma'am Leonor Briones ang iyang pagkadismaya. Kaya despite kuno sang ilang inyo ginahimo, may mga bashers pagid gihapon, ti siling niya, tao man lang kami, gakaigo nahadlok man kami sang COVID-19. So ang tanan sa mga pressure ara sa amon tani gamay man lang pagitsindi. Mo man niya. Di natural man lang nga nag-react ang tao hindi na nga pindaman hindi man manami nga wala may react di ba? Correct. Why na ginakaroon? So ang nag-balance man nag-inform na sa amon ang mga reaction nila whether it's negative o ang amon actually ginaayo subong tani Councilor Israel bala inang kwan kung magtagaan kami sang free ng swab test ang mga teachers naton. Okay. So, actually last time, nagpasalamat kami, kina-accommodate itong mga 200 plus na teachers namon. Tigaling kay 3,000 plus wala kami, mga bilin pa kami na 3,500 to 3,600 na wala na swab. Oo. Tapos, Sige. ang isa pa rin, although nga wala, di ba na inamon niya, gaya na yung sister siling namon, tagaan man sang hazard pay ang teachers naton nga mag-start ni ba na sa October kasi syempre aragin man niya ang threat sang COVID mo pero abi niyo ba na aksyon mga kag-ising na nakita ko na sa data namon actually may ginahimo ko kami gani nga research sini with our health team inang may mga positive kami nga cases pero makita namon daw ano lang siya inang mild to asymptomatic. So meaning daw tarang kaso na lang ang COVID kag maayo ya ang teacher basta naga-build siya sang health niya sa Ilawan. Okay. Sige. Ma'am Glads, itawag ko na si imo karon ha. Kay wala na kita time pero kanami ito sang gin-raise mo subong nga concern i-discuss tagid din na siya. Tawag karon na. Kagkadamot ang sa gusto ko i-question si imo lang taon next Sunday base pit naman invite liwat si Miss Glads kay ang time ta limited na gid tama. Ma'am Glads, salamat gid ha. Stay beautiful inside and out. Oo, healthy kami. With that, ma'am, madamo yung kasalamat sa oras na imo ginhatag. Thank God. Thank you, ma, Action, Mark, and Ising. Nabatian si Dr. Gladys Sales ang aton yung superintendent ng Division of Education, DepEd, Department of Education, nga division nga head naton. Madamo ang salamat ang aton time, nag-overtime na kita, may lang kasi Action Boy Duran nagulat lahat ng gamay sa aton mga tagpulamati, kag mga followers naton sa Story Special, kita lubat next Sunday. Upod ko gihapon si Action Mark Salanga, hindi gihapon niyo kubos nga lagad Konsehal Israel Ising Salanga. Enjoy kamo tanan sa isning nga Domingo. Banding with your family and don't forget na magsimbagid. Kita sa masunod nga Domingo, mga abyan. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.